Pila ka mga estudyante sa Bacolod City ang nagabaligya sang quail eggs kag bukayo agon makatipon sang kwarta para igasto sa pagbukas sang klase. Aton sila kilalahon sa sining istorya. Sa piyak sa nagatagi-ti nga init, masakong grupo sang ini nga mga pamatanon hindi sa paglagaw kundi sa pagbaligya sang quail eggs kag bukayo diri sa barangay Punta Taytay. Sa lamharon nga edad, naintsendihan sang siyam katuig nga si Gabriel nga agon makatibawa sa kapigaduhon dapat maghimakas ini. Ganing samtang wala pa sang klase nagabaligyaan na iniupod ang iya mga abyan. May wifi ka sa balay mo? Wala ko gani, kwarta. Si Samuel nga mag grade 7 na, palaligban ang mga sitwasyon sa pagbukas ng klase sa madason nga bulan. Bago di patuman ang new normal sa mga eskwelahan, problema sini, bawod wala man sang gadget o kun internet connection. Aminado man ini nga hindi makafocus sa pagtuon kun sa balay lang. Pila ginan siya mo sa kadlaw? Mga sobra 50. 50 pesos? Alas ano ko dito? Alas 6. Ako na alas 7. Si Dale gatato na katuig nga nag-untat sa pag-eskwela matapos sa patay ang amay, kag may lain nga pamilya ang Iloy, mas luyag na lang kung hindi na lang magbalik sa pag-eskwela. Ano gali matabo sa imo gali? Kay hindi ka na mag-eskwela? Pagkabalo? Ano gusto mo magdako ka, Chris Dale? Pagkabalo to? Panugyan sa isa ka psychologist sa ginikanan sa mga kabataan nga bukas dapat ang linya sa komunikasyon agon hindi madalma ng mga estudyante sa mga pagbago nga ila tubangon. And they get to talk to sources of support na yung nakakapautwas sila. Dugang pa sini, kinahanglan nga magiyahan sa maayo mga kabataan ilabi na sa ila formative years. And we really have to be versatile, we really have to be resilient and adjust. Apisar sa mga palamangkotanon kag pangduha-duha sa blended learning, nagapating head sa Negros Occidental High School nga wala dapat may makapugong sa edukasyon nga magpadayon. In times of war and peace, education will continue. Sa De Chris Dale, Samuel kag Gabriel, refleksyon sa kabudlayan sa mga kabataan nga makaeskwela sa tunga sa pandemya. Subong man, sang nagapadayon nga handom, apisar sang hindi matakos nga mga pagtilaw. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, kag ini ang akong special report.